Wala na ang tudtuod nga tatay. Pero may bago kita nga tatay. Si Tatay Fermon. Pero Fermin na ang ngalan niya. Oh, Megan! Kinahanglan naton siya, Nay. Agon nga wala na sa may matandog pa sa aton. Megan, abo palang naganing edad mo. Amo ka na sina maghambal. Hindi ako luyag nga magamusin ang paminsaro ninyo. Mapalayo kita dere. Hindi. Wala sang mapalayo sa inyo. Kay bisan diin kamo makalabot, pangitaon kamo nila. Tungod ara sa inyong kopya sa mga confidential nga ngalan sang tao. Fermon? Ara kay Migan. Wala ko'y naging kuha tungod kay hibalo ako. Mas matago niya inasang sa akon. Ano nga confidential ni na, Megan? Ginhatag ini ni Tatay Fermin. Ang hambal niya. Nga hindi ko kuno pag-ibulag sa lawas kong listahan ngayon eh. Listahan sang utang? Suktod ta para may kwartata? Hindi lang utang. Kundi mga sindikatong ari sa listahan ngayon eh. Oh, Megan! Buligan kita ni Tatay Fermon. Hindi ba latay? Amoy nang ari ako diri. Tungod gin pangako ko sa bangkay sang amay ninyo nga buligan ko kamo. Hindi ko kamo pagbabayaan. Hindi. Hindi, Fermon. May kaugalingon kang kabuhi. Hindi pwede Amoy nga. na gin pangako ko sa akon kapid. Gani bisan ano pang matabo. Hindi ko kamo pagbabayaan. Fermon! Nay, okay ka lang? Nay, Ha? naano ka, Nay? Wala. Wala. Nakita ko halin pa kaina nga daw wala ka sa kaugalingon mo. Gakaurungan ka. Ambot. Pero, siguro, hindi lang ako makasako. Nahadlok na ako magsalig sa tao, anak. Buot mo bala silingon, Nay? Wala ka sang salig kay Tatay Fermon? Sinong naghambal sa inyo nga tatay ang itawag ninyo sa iya? Siya, Nay. Oh, Nga anayaw? Do wala ka sang salig sa iya? sa ano siya nakahibalo? Sinong nanugid sa iya? Nga nakahibalo siya nga napatay si tatay mo. Kag anong hambal niya? Nga dapat wala sang may nakahibalo nga patay na si tatay mo. Nay? May plano siya nga iyay. Ang akon tani, nga luyag ko manugid na lang nga wala na si tatay mo, nga ginpatay na siya, hagod nga maglinong na kita. Tapos na! Nga makapangabuhi na kita sa matawhay, nak. Anong buot mong silingon, Nay? Oh, Nakalimta na lang nato ng mga taong nagpatay kay tatay. nga, Megan. Kilala mo kung sino sila? Ihatag kong listahan ngayon kag paimbestigahan. Kay sino mo ihatag? Kag sinong tao nga pwede makaimbestigar sa ila? Ha? May masaligan ka? O ti ano? Mapasugot ka na lang nga hindi na mapresong nagpatay kay tatay? Hanay? Megan, abi kiputang sungad mo ha. Wala ka makaibalo sa ginapanghambal Kay mo. balo na ako sa ginahambal ko, Nay. O ti ano? Masugot ka na lang nga hindi mapresong nagpatay kay tatay? Hanay? Masugot ka na lang? Oo! Agad nga maglinong na kita tanan. Nay? Maghipos ka na, Megan. Maghipos ka matuod, Megan! Kiputan ang sungad mo, agad nga wala na sang gamo pa. Kung ano gusto ni nanay, amo ang matuman. Nakaintindi ka? Ha, Megan? Liki, Oh, nakontak mo na. wala gani oh. Hindi ko na makontak ang CP number niya. Ano? Di na bala sila ha? Pati ang sa kabataan niya wala na ako sa balita. Ano bala natabo sa ila? Pamatsyag ko may ginatago sa aton si Juliana. Gregory? Sa diin ka na, Juliana. Sa diin mo na ang bangkay ni Fermin. Basi kun buhi. Basi gintago lang sa aton ni Juliana. Haniki? Gregory? Ote, ano ko no? Wala man kuno sila sa bangkay nga gindulong diri nga Fermin ang ngalan. Pila na kapunirari ang ginkantuan ta. Wala man kuno sila sa nahimos nga Fermin ang ngalan.
Doon nagaduda na gid ako eh. Kung buhi gid man si Fermin, nga taguan ni Juliana sa aton. Haniki? Abe, tao giliwat ang utod mo. Dasiga ka hindi ako maglinong kung hindi mahibalan ng matuod. Gregory? Tawge ang Juliana nga to. Oo. Tawagan ko na. Ote, nagkaring na. Oo, wala gihapon eh. Nag-ilis na siguro siya sa number, Gregory. Bah, sa office nagkapanawag. Hello? Hello, sir? Pwede ka kuno anay kakadto sa office? May emergency meeting ka mo, sir. On leave ako. Wala ka kay balo? Hambala sila nga on leave ako subong. Sir, ginapakadto ka sang board kay emergency gid kuno eh. Mahulat sila sa imo, sir. Sige, bye. Bah, ano? Hello? Hello? Madali lang. Piste! Makitain lang kita karon, Nikki. Mapa-office ko, anay. Aha? Kahibalo ka sang matabusay mo, Gregory. Mawadan ka gid sang obra kung hindi mo mahibalan kundi na si Fermin. Yes, sir. Kahibalo ako. Kag nga wala ka makahibalo, dapat ang asawa mo ang kontakon sang asawa ni Fermin. Hindi bala kay magutod sila? Nga wala kayo makahibalo? Mag-ula kami nagalin ni Nikki sa mga punerarya. Gin-check namon kung diin ang bangkay. Pero wala gid namon makita eh. Konjeta! Hindi ako pagresoni sa ngamusina. Ang listahan, nakita mo na? Ha? Wala pa. Amo nang hambal ko eh. Nga hindi anay kamo magdali-dali sang ginaplano ninyo. Wala pa gani kita kay balo kung si Fermin gid ang gintumod sang puno. Tungod gin pangako sa bangkay sang amay nyo. Oo. Amoy nang ngari ako diri. Nagita ko halin kanina. Nahita mo karon. Hindi isog. Wala. Kag nga nga nakahibalo siya nga nagpatay. Sinong nanugid sa iya? Sa tingin ka na, Julian. Trans ka na naman. Sabihin ko na Juliana. Sabihin mo na ang bangkay ng Fermin. Gregory? Nagkakaurungan ka. Mag-ipos ko na, Kiputan ang Megan! sungad mo. Kiputan ang sungad mo! Visit yan. Sino sa inyo madalas ang trial ng ngayon? Nay! Maghikos ka na, Megan. Basta gintago lang sa aton niya. Tago lang sa aton niya. Haniki? Kasi unbuhi. Wala man kuno sila sang bangkay nga gindulong diri nga Fermin ang ngalan. Okay. Ano ko, no? Pila na ko funeralia. Yan so. Kuno sila sang bangkay nga gindulong diri nga Fermin ang ngalan. Sa office nagkapanawag. Kat, Ay, gato Jones. ba? Sa office nagkapanawag. Biko lang sabat ako sa dito. Lain na. Siya na ko. Ang cellphone ko, i-adlibi lang. Oo, wala gihapon eh. Nag-ilis na siguro siya sa number, Gregory. Nag-ilis na siguro siya sa number, Gregory. Makitain lang kita karon. Mapausi. Sorry kid. Piste! Makitain lang kita karon. Mapausi. Mapa-opisina. Thank you. Sino lang ako? Makita lang kita karon, Nikki.